Sa Bacolod City, kampo ni Roy Enzo nagpapudyag nga posibleng kasuhan ang Bacolod City Police Office. Abogado ni RSY, wala gid pahanugutan nga magsulod sa terminal. Full force naman ang kapulisan sa may barangay Mansilingan, headquarters ng Ceres. Yaring balita nga aton gintutukan. Agud makasulod ang kapulisan kag matigayon serving orders ang SOSIA Camp Crame, ginbuhuan ang ining pader sa compound sang Ceres Mansilingan headquarters. Kapin 13 katapak ang katason sang ginbuho matapos ginbalabagan sa matinaw sang Yanson 4 ang main gate nga una na ginbaralan. Humaling kahapon, diskarte sang Yanson 4 nga magpasulod sang pagkaon kag ilimnon sa gate samtang napalibutan sang kapin 200 ka crowd control team ang headquarters. Pautwas ang ilang mga empleyado, makapila na ka beses ang inlapas ang ilak kinamatarong. Pangayo lang namo niya sa management, ma'am. Mag-aralin sila. Tinan na niya mga BP management sa silog na bransa sa gusto na namo na panawga. Ano naman, ma'am? Dulaon ng BP, ang mga manager nga kurap, mga presyon. Formal na nga nakasulod ang grupo ni LRY. Ini matapos naging takeover sinibalik ang operasyon sa Ceres South Terminal nga una naging bawi sang utod niya si Roy, ang presidente sang kompanya. Ang iba naman yung empleyado, tipid man sa matinaga apang makita ang pagpangluya nga napatungan sa ginamo. Napuhag naman ang mga empleyado sang ginbombahan sang tubig ang entrada dala haboy sang tear gas. Agud maserbe ang SOSIA order. Nagsulod kag nakigsapol si Governor Eugenio Jose Lacson kag tagpamuno sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Yanson siblings dala pangabay nga mahusayan na ang issue. Agud indi na madugangan ang ginamo, ginpakamaayo na lang sang tagpamuno nga magdeklara sang paid day off subong adlaw. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.